Sa number 3, nagdangan sa masobra 236 million pesos ang napanagtag sang DSWD nga ayuda para sa mga mangunguma nga apektadong ilang katubuan sang RSSI nga peste. Ang datos as of August 26, 2026 sa Negros Occidental, 188.4 million pesos ang na-release sa idalom sa emergency cash transfer sa 18,252 ka mga small farmers. Sa datos ng Department of Social Welfare and Development, ang syudad sa Himamaylan ay may pinakamadamo nga benepisyaryo, 3,549. Nagasunod naman ang Murcia nga may 2,322 ka beneficiaries, sa Isabela, 2,262, kag La Castellana, 2,175. Sunod kay Raso as of press time para yung pag-releasing sa La Castellana. 13 tanan ka mga LGU sa Negros Occidental ang nagbaton sa mulig. Sa Negros Oriental naman, 48.1 million pesos ang kabilugan nga pondo nga na-release sa anong tanan ka mga LGU na nagalakip sa Baay City, Canlaon City, Himalalod, Mabinay na may pinakamadamo nga benepisyaryo, 2,551, Pamplona kag Zamboanguita, 4,757 ka mga mangunguma sa Negros Oriental ang nagbaton sa assistance.